Ang second Northern Samar Provincial Mobile Force Company iginlunsar and adapt a child program sa remote barangay sa Gibuangan, BUNGTO, San Gamay. Si Police Major Seth Mark Alob, Force Commander, sumala sa kanya maabot sin 50 nga children beneficiaries. Din kada sayo kumarawat sin set of school supplies, coloring books, crayon, notebooks, sharpeners, pencil ngan erasers. Ang second Northern Samar Police Mobile Force Company nag-andam liwat sa mga pagkaon ngan mga pauyag nga naghatag kalipay sa kabataan ngan mga kag-anak sa liyo nga ini promero nga ginabot ang nasabi nga lugar sa mga kapulisan para sin sini nga programa. Si Police Major Alob nagpahayag sin sini nga ang primary objective sin sini nga programa ang pagkondukto sa police community relations activities sa far-flung areas agud mapakusog ang relasyon sa bot nga sa kapulisan ngan ang komunidad sugad man liwat tuyo sin sini ang paghatag sin asistensya sa mga pobrehanon nga kabataan labi na sa mga nutritionally vulnerable. Si Board Member Neil Hernandez mapasok nga congratulate ang DTI sa launching sa duha nga negosyo center sa probinsya didto sa munisipalidad sa Victoria ang ika-14 ngan ang ika-15 nga negosyo center sa Lavezares si Mayo 5 tuig 2021 diin tuyo si sini nga makatundog sin napulo nga negosyo center sa probinsya sa sulod sin sini nga tuig. Ang negosyo centers ini igin papadalagan sa business counselors tuyo ang pag-provide assistance sa mga interesado magtindog sa small or medium enterprises sugad sa necessary guidance on licensing requirements, product development, promotion ngan iba pa nga mga useful advice sa pag-establish sa negosyo. Ang First District Board Member ginatindiran ang launching on behalf sa provincial government diin igin paabot ni Governor Edwin Ong Chuan ang commendations sa DTI sa pag-facilitate sa livelihood durante si sininga nasa kakurya nga panahon tungod sa COVID-19 pandemic. Diin damo ang nawaraan sin trabaho nga ginkikinhanglan ang income para masuportahan ang panginhanglanon sa pamilya. Sa ginpadara nga mensahe ni Governor Edwin Ong Chuan ang pagpapaabot sa provincial government si sinisin suporta sa mga programa nga nakatuka sa presente nga Administration's Livelihood and Development Trust. Ang launching sa negosyo center nga ginatinderan ni the Provincial Director Sosimo T.D. Asis, former board member Jojo Layon ngan DTI Provincial Director Mimusa Rihes.